nagpromesa ako sa lawas ko. One day, kung si Joe III mangin mayor sa syudad, hindi gid ako gusto nga makapatid nga isa sa inyo sa senior citizens na patay lang tungod sa gutom kag wala na bisitahan sa doktor. Ang pag-ulikid sa barangay ang ginauna naton. Pag-ulikid sa aton mga pumuluyo amo ang ginauna naton. Aton nga mayor sang tanan nga Ilonggo, ang amay sang pagulikid sa syudad sang Iloilo, Attorney Joe III Espinosa. I took my oath as the administrator of Mayor Duterte. As early as November 2, 2017, Mayor Duterte instructed nga dapat i-establishan ang pagbulikid program sang syudad. Anong ining pagbulikid? Sunod sa aton alkalde, personal niya nga nasaksihan sa pagkanto niya sa mga tindahan kag sa kapihan nga madamo sa mga tigulang nga wala maka-avail sa benepisyo sang syudad sa Iloilo bangod hindi nasarang makatikmon bangod sa edad ukon balatian. Gani siling ni Mayor sa aton, Attorney, gusto ko dalon ang serbisyo direkta sa puluyan sa mga tigulang. Gusto ko dalon ang serbisyo sa City Hall, tanan sa barangay. So, siling kay Mayor, anong mangin basihan ko? No less than the Mayor told me, Attorney, poder kag function sa Mayor nga magangkanto sa barangay, hindi lang kada eleksyon, kundi dapat katuan mo ang barangay, bisan walang eleksyon. Busa, ginmando na Mayor Duterte sa amon, as early as March, that an order be issued nga i-institutionalize ang pag-ulikid program direkta sa barangay. Papasalamat ang kay Mayor. Tapos, kaya mapulingan ako si Mama. Makakalakad siya mayo. Tapos napulingan lang si Mama ice cream. Ako lang na siya. Tapos si Mama is nagapagtagba. Tungaan ko siya mula sa wala ako na stroke siya. Tapos, ginamapulay kaya pala hindi siya mapulayan sa paglago-laga. Tapos makati sa iba niya. Una, nga Espinosa nga nagtungko bilang mayor sa Iloilo, subong naging mayor na naton sa siyudad sa Iloilo, Mayor Joe Espinosa. Una man, nga tumandong sa Buricado Metrit o Liboys, ang Espinosa nga napungko man sa mga mayor galing ginakalipay sa mga taga-Burica ang ilang inanak Sampulye, waliwan ang atong pinalanggang Mayor, Mayor Joe Espinosa. Ani na unlimited ang serbisyo. Ang siyudad sa Iloilo, bagi kay Mayor Joe, unlimited man ang serbisyo para sa inyo. Eh, di ba bukita nga mo ng Mayor, nga rin subong nagkapagigupod sa aton, subong nga hapon, nagkapatiyal, kapainit man, no? Upod sa aton ng mga pumuluyo at umos. So, diri, ang gusto ni Mayor Joe, na ang gobyerno, manaog sa tawo.
ako sa pagkatay. Ayos ako sa pagkatag. Ito kanino? Nasyonal na sa inyo. Salamat kay Mayor. Salamat po kay The mayor loves you and the Mayor Joe cares to all sector of the society. Amo na nakasimple sa pag-politiko. Gapasalamat kami kay Mayor sang mga nabuli ka sa amon, dako gini nga buli ka sa amon nga mag-asawa. Damo gini salamat. Kay Mayor Joe III, sigurado kita na sincero sa pangimanwa, tampad sa pangimanwa, kag loyal sa pumuluyo. Ang ginagawa ko to, sincero, tampad, loyal. O, hindi niya nila pagpatuyan pa. Patay-patayan na din nato niya. Patay-patayan na mo dito sa distrito sa Canibalo, sa Tugos, sa siyudad sa Iloilo. Hindi ka na niya pag-atang sa nila norte. Pakayaw na sila yan. Si Mayor Joe III, taga-dire sa siyudad sa Iloilo. Amo niya ang aton mayor. Amo yung aton leader. Subong lang ini natabo nga ang bilog nga City Hall nagkadto diri mismo para maghatag sa inyo sang nagkalain-lain nga serbisyo. Hindi na naton kinahanglan magsaka pa or magpila dito. Kay diri mismo ara na kompleto na tanan. Nakita man naton ang aton nga gobyerno nga nagatinguhakin nga magbulig sa pumuluyo sa syudad sang Iloilo. Ang grupo ni Mayor Joe III Espinosa handa gid sa gihapon nga magserbisyo pa sa inyo. Nalipay gid ako nga ang halos tanan nga serbisyo sa City Hall gindala na diri sa inyo. Kaga nalipay man ako nga ang ini nga serbisyo wala niya bahid politika. Wala niya bahid politika. Kag ini nga serbisyo project ini sa syudad nga wala kickback. Wala niya kickback. Ini nga tawag naton nga labor of love. Nadalon ang serbisyo sa City Hall diri mismo sa inyo. Kaya din kabalo kami nga nagmahal ng plite. Nagmahal ng gatong. Di, kung makanto pa ka mo sa City Hall, magasto pa ka mo, ito bayad yung manatali sa permit. Pero nakaintindi si Mayor Joe III Espinosa, ilibre yung magitanan. Si Mayor Joe III always said, Councilor Dr. Candice Tupas is always welcome sa pag-ulikid. Amo na si Mayor Joe III Espinosa. Wala gid siya nga hindi. Tanan welcome sa iya basta makabulig. So gapasalamat ako sa aton nga pinalangga nga Mayor Joe III Espinosa. United we stand, hand in hand, one step at a time. Together we'll climb, and here we are, side by side, helping each other. United we stand. Atagan mo kanino kakatawhay pagidait abundansya sa tanan ang syudad sa Iloilo. Nakatagan mo man sa maayong gid nga pagdumala maalam kag ibalo kaisog kusog kakabakot ang amon mayor.